Nagpaandam ang Department of Energy o kon DOE nga kasuhan gid sang ahensya ang tanan nga nagapamintaha kadungan sang pagtimbok sang presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana. Sa interview sang Bomb Radio kay Energy Secretary Sharon Garin, kadungan sang iya pagbisita sa Iloilo, ginpayag sini nga ini nga mando ang halin mismo kay President Ferdinand Marcos Jr. Suno kay Garin, apisar nga kulang sila sa personnel sa idalom sang ila ahensya. Pagabuligan sila sang Department of the Interior and Local Government o kon DILG paagi sa mga alkalde kag mga kapulisan agud nga matap na ang ginahimo sang violators. Sakop sang pagpamintaha o kon pagpanghingalit sa sitwasyon amo ang nagaabuso sa pagpasaka sa preso kag ang tanan nga involved sa profiteering kag hoarding. Sada pa kay Garin, ipalantaw sini kag pagaimbestigaran sa field office ang reports nga may gasoline station sa Iloilo nga labot na sa 75 pesos kada litro. Ang baligyan ay sa kada litro sang diesel. Subong pa lamang nga semana. Kung may kangay sini nga reports kag kung may ginaaligar nga irregularidad, dapat nga i-report gilayon suno kay Garin o kung padalaan sila sang resibo agud nga makadtuan kag mahimuan sang nagakaigo nga tikanga. Sa idalom sang Republic Act No. 7581 o kunang Price Act, ginakonsiderar ang hoarding kag profiteering bilang price manipulation kag mahimo masilutan pagi sa multa nga kwarta kag pagkapreso. Alam na ng mga tao nervous yung mga kababayan natin tapos may magte-take advantage pa. That is immoral na. So let's report it. We have hotlines. You can you can go through our social media, Facebook or email or tawagan niyo po kami. Report niyo po sa amin kasi instructions ni President, we have to reprimand. No? We have to file cases to those that are abusing, profiteering, nag-hoarding. That's not a Filipino way. Tayo po, sama-sama tayo, nagtutulungan tayo. Yung mga hindi po sumusunod at taking advantage of the situation, hindi maka-Pilipino yung mga yan.